Standard Time, las 8:01. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:02 na sa aton sini nga pagpangalagad. Maayong aga, syudad sa Bacolod, Negros Occidental, sa malabutan sang Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Art Tahupon, talos nga magpangalagad sa inyo ini si Aksyon Brian Mordel. Aksyon Radio. Of the night kita Toblas 9:30. Ang takna sini nga aga sa mga dalagko nga mga balita nga dapat ninyo mahibaluan. Aksyon Hotline. Antis pa naman ang tanan mga kaaksyon sa gihapon pahanumdom ang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapabilin kita sa Modified General Community Quarantine, MGCQ, until June 30, 2020. Aksyon Hotline. Ini ang ginpalayag kahapon ni Negros Occidental Governor Eugenio Silacson kag kagabigin hisugtan man with Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia. Aksyon Hotline. So, pila ka mga restrictions, pila ka mga pagsulundan, pila ka mga dapat naton sundon sa idalong sang MGCQ. Dapat naton gihapon ipatuman ini mga kaaksyon. Aksyon Radio. Pero dungagante na karon sa pagplastar kay sa idalom sang MGCQ, may ara sang gamay nga twist do kon pagbago. Ilabi na gid ang aton sini mga utod nga mga biyaheros mga kaaksyon. Amo na nga aton karon ipabati sa inyo aga pa para at least temprano pa may ideya na kamo kay kadamo gid sang palamangkutanon angot iya sa mga biyahe pandagat kag biyahe pang kahawan. Aksyon Hotline. Amo na nga ulo istoryahan naton sa aton sini nga pagpangalagad sa mga utod naton nga nagabiyahe subong man sa dalanon maghalog lang babasa-basa ang aton sini nga palibot bangod sa padayon iya nga tinulo-tulo sang ulan. Aksyon Radio. Inadulot na inaya sang ginatawag naton iyang maulanon nga tiyempo na sa amo sini nga mga binulan. Aksyon Hotline. Ano bang balagdalag ko nga balita mga aksyon sa lokal nga taga naton sang pagtamo diniways unahon kung national anay today this morning liwat ka nagpatuman sang panibag-o nga pagsaka sang presyo sa nagapanguna o kon petrolyo. Aksyon Hotline. Amo na ginmaning ginalauman naton na sa nagligad pa nga mga binulan gina-mention naton na diri ginawakal naton na diri nga kon mag-amat-amat na balik ang sitwasyon sang pungsod Pilipinas halin iya sa ECQ lauman naton ang pag-amat-amat man saka presyo sang aton sini nga gatong. Aksyon Hotline. Ang gas o kon gasolina nagpasaka iya sang piso kag 25 centavos no sini nga aga kada litro mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Samtang ang diesel naman piso kag 10 centimos kada litro. Porte nga pagsaka no. Kuha na, bulo big time na nga saka ni. Aksyon Hotline. Kag ang kerosene naman 75 centimos. Basi kuha na, basi naga-monitor patrol subo bisan gamay lang karon nga haplit abi action eden abi sa pitag pila na bing presyo sang kada litro abi dra karon. Kay paglantaw ko kay initially, ang diesel do arara sa 31 point something na mo. Ang litro halin sa 24. Nagligad nga duha ka semana. Aksyon Hotline. Amo nang panibago. Anyway, sa iban nga balita maka-aksyon sa nasyonal, ang kagabi palayag ni Presidente Rodrigo Duterte, may mga lugar na gidman nga baylo ang mudo sang ila sining community quarantine. Aksyon Hotline. Like dito sa Metro Manila, sa National Capital Region, ini sila ang yara sa General Community Quarantine. So kung mag-GCQ, ikaw meaning, medyo naghuluhul pa na abi ang
paglapta ni COVID-19. Pero di lang ta pretty sure kung ano ang sitwasyon sini kay do gasaka marang numero sang nag-positive. Action Hotline! Nagaisahanon subong sa akon sini paglantaw nga napaidalom gihapon sa ECQ o kon Enhanced Community Quarantine. Amo iya ang Cebu mga kaksyon. May mga porsyon lang agin GCQ sila pila ka mga banwa kag syudad. Pero mostly sa ila dito, Enhanced Community Quarantine. Action Hotline! Amo ni pila kataas dira because nga daw nagasaka tiyang numero. Ano man damo ginto tig-abagol sa Cebu nga daw ga saka tong numero nila. Action Hotline! Ang sa National Capital Region nga motong nga pag lugar nga tiginalauban nga porting igo sang COVID-19 kiti metro gani mo. Ato to Metro Manila, sentro sang tanan nga mga OFWs didto naga-inabot pero nagaamat-amat dia down ang ila sining nga modification sang ila sining community quarantine mga kaksyon. Action Hotline! So maayo nga indikasyon ini. Sa Cebu na lang no kay ECQ gyapon. That's why nga ton sining nga probinsya diri sa Negros Occidental daga pangalag-agman nga makabaton kita mga locally stranded individuals mga nigrensing ato sa Cebu abi nga na stranded because sang ila sining status dito gyapon. Action Hotline! May dako gid nga punto diring palayag ni Lacson kahapon nga dapat kung may ara gid man sa mga LSI from Cebu Province, dito sila madungka anay sa Escalante City. Mga kaksyon, may arat tiya sang portman mo. Kag i-check gid isa-isa, kag kung na balana to, no, kung may hibalo ka mo or nadumduman ninyo, mostly yan sa naga-positive nga mga LSI, nagabot diri sa Tons Negros Occidental, nagligan nga simana, gikan sa probinsya sang Cebu. Action Hotline! Medyo makaalarma ina sa to na although nga ti ara sa mga home quarantine facility ni sila sa mga schools pero to dapat siguraduhon naton ini kay sa bugos nga Pilipinas ang Bacolod kag Negros siya daw mayo gid ang plastada kon COVID-19 ang paghahambalan. Action Radio! Sa ibang nga balita sa national, salamat pungsod China. Amo niya ka hamot sa aton action hands ang pungsod China mo. Kay magluwas nga priority kita sa ila sining bulong o kon vaccine sining COVID-19 dason nga mga binulan according to the president sang China. Subong nag-donate naman sila sa pungsod Pilipinas sang 3 milyones iya ka kilo sang bugas mga kaksyon. Action Hotline! Perte manati salamat gid no kay Xi Jinping amo ning presidente nila to. Sa pag-donate sang 3 milyones ka kilo sang bugas diri sa pungsod Pilipinas. Action Radio! Update ta kamo karon mga aksyon kon pila na blang kada moon sang nagpositibo sa bugos nga kalibutan. Initially daw 8 million na pertino. Ang nagkalamatay ti gahuluhamboy na sa 450,000 iya. Action Radio Hotline! Kapait pamatyagan naton sila na maginamo sina. Anyways, karon pagkarona naton sa aton sila pagpangalagad las 8:09. Action Hotline! Diri sa balita lokal, biyahe sa Kayan Bacolod to Iloilo makaksyon. Mga barko naton diri, Fast Craft man, Roro, Fast Cat to etc. do tatlo man lang ning sila kasahi dira. Formally today mag-umpisa na pero ti may mga restrictions gihapon kung sa sino ang pwede nga makasakay. Action Hotline! Samtang mga kaksyon, ang kahapon nga daw, may ara sang duha ka ginaligar miyembro sang New People's Army ang nagsungka sa otoridad sa Sor nga bahin sang probinsya. Action Hotline! I-check taman ay karon update siring kuano, update siring natabo dire sa silay kahapon sang hapon man nga isa iya ka bana gin pusil patay sang ka-live-in sang iya asawa. Action Hotline! Siya na ginagawan, siya pang ginpatay Action Hotline! sa pagkapait nga sitwasyon. Action Radio! Anyways, mga ka-aksyon, pagkaronan tani kagiban pa nga dalag ko nga balita, ang patrol nato try nato day tawagan Action Eden, no? May number man ako diri. Kay kabalog ka, natingala kita bla sa breed ko. Although nga may diya kita nga breed ko, owned by private nga entity, no? So hindi kita pwede gid ka pilit dira pero ang aton lang naman sa patrol sa Action Radio basi makaintindi ba ng management sang bread ko ma-report man lang kami kung tani kung anong sitwasyon damo bala tawo, damo pasahero,
Di na gid pwede kasulod yung medyas breed ko, no? Action Hotline. Ano ginang problema, abe? Duway man gapasaway ang ano, may media gapasaway das breed ko nga daw ginabawalag. Action Hotline. Mabangkot ta karon sa management sa bread ko. Basi makaayo kita dira ko na nagiblang problema sini, no? Actually may number man ako direction Eden sa kay Madam Josephine Solis. Salamat gid ano maning manager sang bread ko, ano? Sige basi nga monitor kama mangayo kami bi anong dapat nga himuon namon man nga makasulod kami sa bread ko da. Kay nga mo diri magkuan public information for people consumption. Ini mo i-report namon kung kumustang sitwasyon sang bread ko. While nga na amat-amat kita umpisa sining nasambit iya nga pagbiyahe. Action Hotline. Oo, may naga-feed gini sa aton diyo. Actually kasulod ang amon patrol kay ina. Nakasulod pero pag abot sa sulod hindi ginbawalan yung pagwa. Oo, kay depende kuno sa gwardiya. Kung amo gali ano may mando ini sa management o kun waay. O kon basi kinanglan mo action Eden magwa sa patrol kag magpa-cute-cute abe. Action Hotline. Depende ko sa gwardiya kay may naga-feed sa ato. Hindi nga may media man kuno nakasulod to kina o goods man lang. Oo. Di kita, ano gidya ka bagsik ang Action Radio, ha? Action Radio. Tinika laga pa, na? Action Hotline. Report man na ng amo na. Ayo, ang tanig karon management sa bread ko. Basi makasulod, tato kag makausisa man ta sa sitwasyon. Las 8:13. Action Hotline. Unahon ko la action doors si Vice Mayor Elcid Familiaran today, this morning, kay hibaloon naton kon ano gibla may mga pagbag-o kita gamay sa MGCQ, no? Kung may ara ginman tibalo naton kay kagabi sa masobra isa ka oras nga interview naton with a good mayor Bacolod, Mayor Bing Linardia. Nagahulat siya sa international o kon interagency task force dito sa national. Kuno na mga guidelines. In short, the city mayor sa Bacolod, ini gusto nga pangunahan kuno na mga tikang ginahimo sang national office sang IATF. Action Hotline. So kagabi medyo naagahan si Presidente Rodrigo Duterte, no? Sa pagpalayag huya man ta kay mayor nga pukawon ta at this moment of time basi gapahuway pang alkalde, pero the workaholic makaksyon ang vice mayor sa Bacolod ara sa aton sining linya sa Simatinion. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya, the good vice mayor Elcid Familiaran, sir, good morning. Yes, Action Brian, mayong aga, gid sa imo listeners and viewers. Salamat gid. Action Brian. Yes, salamat gid sa time, sir. Kabalo kita nga daway na niyo tatanay nga trabaho inyo, the same as man sa katapos sa media, way manid tulugay, pero we need to inform the public. Sir, kumusta kagabi, sir? Sa bag-o abing pagpatuman sang MGCQ diri sa Bacolod, sir, may ara tabla may mga gamay nga pagbag-o o kundi same, anong natabo, sir? Well, isa naman lang, ang Cebu City lang ang under sa ECQ, while Tikitabias sa Western Visayas or Region 6 under kita sa MGCQ. Yes. No? And that why man changes gid. In fact, si Mayor, nakapagawa na executive order no? Aha. Ang changes lang ang diri sa aton sea transport or Yes. sea travel between Iloilo and Bacolod. Aha. And I suppose both of them, Mayor Premias, Nadula si Vice. Dali gila. Balikan ka naman, Vice. Ara na, Vice. Nadula gid siya. Action doors, liog lang ko. Action Hotline. Okay, kabalo ka kagabi may ara man sang ginhilisugtan, ano? Ang alkalde sang Iloilo City, Mayor Jerry Trinas and Mayor Bing Linardia after sa interview naton kagabi, ngati okay na, bukas na ang travel naton sa pandagat, ang aton sinisakayan pandagat, except gid lamang sa mga pasahero nga magapauli diri sa Bacolod nga ini sila ang nagikan dito sa Metro Manila. Action Hotline. Amo man lang concern actually sa alkalde sang syudad mo, no? Amo man lang concern sa alkalde sang syudad. Nga dapat kon may ara ginman ta sang locally stranded individuals from Iloilo, Bacolod non gid lang nga sa Iloilo na stranded or Panay area. Hindi iya nga nagikan dito sa Metro Manila nga naglabay sa Mindoro, nagbiyahe pakadto sa Batangas kay ina may medyo problema ina. Action Hotline. Balik ta kay Vice na pasensya ginotod kita.
Yes, Action Bright, yan mo na mapagkuha sila joint executive order or circular sa mga protocols natin nga pagkasundon sa both cities between Iloilo and Bacolod. Namin man kay para hindi naman views pa lang aton constituents. Aha. And likewise ang aton mga frontliners, no? Especially Yes. ang nag-implement sa mga protocol sa sea travel naton. Aha. Okay, amo malaning pagbag-o gadya Vice no ang biyahe sa aton sa Kayan Pandagat, vice versa. And siguro atong hugot stricto Vice no nga dapat kung ikaw taga Bacolod pero halin ka sa Metro Manila nga naglabay ka via Mindoro, Batangas to Katiklan or Panay area daw gina-prohibit gyapon na pagsulod diri sa Bacolod Vice. Correct ako Vice? Actually, provided na may travel authority ka. Oh, I see. Okay. No, aton LSIs and OFWs. Sige ang pagsugot sa andon nga may essential needs. Kaya mo na require na iya ang strict na requirement from Manila and Cebu. Aha. No, especially ang Cebu gate, very high risk sila katama. Okay. Kung may mga dalaman na sila mga travel, iyang mga certificates dira nga goods ang ilang sini nga condition man, duway gid man problema, Vice. Dapat lang guro i-check gid sila sa authority naton from Iloilo, ano? Amo na, Vice? Yes, correct. Aha. And they will follow protocols, no? Yes, Kung yes. alin ka sa Manila, ka lang nga dyan, transit ka sa Iloilo, Aha. pag abot mo diya, di ma-undergo ka gate sa quarantine. Yes, amo gina dapat. Swab test man Okay, gyapon. kasi mabalibad ka lang niya from Iloilo ko. Hindi na niya pwede. Yes. So dapat Kaya kung lang mangkutom mo, kasi mambasa sa Iloilo ko na galing nga, quarantine mo ko. Diba? Yes, correct na. May ara gina mo. Kung isa, hindi gina malikawan. May mga tao nga magbinutig kung kaisa parang gid makalusot bla. No, hindi gina malikawan. No? So, stricto nga ipatuman diri sa aton. How about from Cebu, Vice, nga maagi sa Escalante, pero Bacolod nun? Di same ang Yapon, Vice, ano? Well, I think ang provincial district na dang ang lesyo kaya ginahimo. Aha. And that, hindi ginasuportaan natin. Yesterday, ganito niya, kita dito, halin sa Cadiz, halin sa Cebu, na kwan sila yan, nagarkin pambo, Uy, grabe na. na sa Cadiz. Pwede. May lang ang Cadiz City, Aha. di na intercept sila to sugat na naman to. Bunano mo na. May ka-choice, taga-Bacolod to eh. Bunano mo na ang mga tao man. Nagpambog gid sila yan. Luoy ka man nga, balon mo, balik po to. Oo. Ano na siyang aton nga mga kuwano, na problema, Action Bright, Yes. nga gina-encounter, isipad lang kung kisa masukat at ito, duwa lang bilog. Gani man, gamitan mo siya, Bas. Oo. Correct na. Aha. So actually, why man ni sila gina-stop abing hindi pasudlon di tani mag-agi na lang sila sa husto nga proseso no kiti gina-akomodar gid man sila ba kulodnon sila ba isay no mo wala na kasimple no. Oh. Yes, correct. Kagang aton nga kuwan bala, nga inang measures, Aha. preventive measures kaya ginahimo. Very effective. No, may ara dagin po sa Facebook from halin sa LSI bla mo. Aha. Doon nakita mo na daguro nga daw ang aton efforts bala daw gin. Daw halin sa LSI tapos Aha. sa puli, Aha. na daw gin bilin lang siya sa dalan, nga agasaka ang aton positive cases. Aha. Kitungod nga hindi ta organize, Aha. wala ta kapreparar, o palakpat ang aton ginahimo, which is wrong. Ang aton nga cases, ang local transmission, community transmission, so para controlled na iya. Control. Ang aton nga nagsaka, yung aton positive cases, Aha, because of repatriated nga OFW Yes. Aha. Pero pinakaayo lang da kay Tiara sila naka-home quarantine ni sila sa facility. Tama nang okay lang da. It's very important ang Action Brian, ang aton borders, strict ang pagkuhan, bantay. And at mga aton ayutan mas nakakulgan pa, o nakalusot ka ba lang? Yes.
About from from Cebu, upano ka lang. Correct Ito gina. well, hindi ka pag-i-dakpon, hindi ka Mhm. kriminal, pabalo ka lang so that proteksyonan ang pamilya mo kasi ang komunidad. Husto gid na. Vice, ari concern lang kay according to Governor Lacson, dito sa Cadiz ipahamtang ang mga Negrosanon, no? Suliton ko lang, Vice, kita sa Bacolod iya kami naginabot giban to ora mismo ginasugat tayo or we have our facility na nga naka-standby dito sa Escalante City mismo port. Lang atin arrangements na sugat na doon. I see. Okay, okay. Bas namin na siya na coordinated, kaya balok kasi ang ato sa lakyan di basta di duwag na nakabilog mo. Yes, So kung yes. may ato nagpos na umipas lang ng sugat Aha. na delay, Aha. tungod hindi available lang sa lakyan. Yes. Mhm. Kung coordinated, Mhm. upload din advance, then makapangita siya ng sugat nila. I see. Okay, ano. Pero way man tagroya problema by sa communication sa Cebu nga biyahe to Negros, no? Unlike sa Metro Manila before, pakadto di sa aton nga daw kibot lang ta nagalupad kag nagalangoy na sila gali-ari na sila sa Bacolod, iya Vice. So paano wala? Kaya ang aton diay kung ang province na kuan na initiated nga kuan repartition, Aha, di aha. pa balik kita. Yes, yes. Aha. So kasi di akong LSI, Mhm. kung organize, then gina-informa ng province. Aha, aha. So paano wala pero problema dari between the province and the city. And the city mismo. Sige. Amo mala ng pinakabago, Vice. Pero ang imo sini Vice nga pananawan abi sa sulod sang 15 dias nga nag-MGCQ ang Bacolod so far, Vice. Daw okay man ang outcome niya. Apisan nga may ara to sang ato nagpositive la sa barangay Alihis nga nagkagwa siya una kagaya sini nga ang mother-in-law sang iya sini nga utod. Anong epekto ya sa to, Vice? Well, ang good news sinadira kung man negative din sila kaya parang ikan ang sapata to. Aha. Ang negative to ang yan na halugilo, ang direct contact. Pura negative, no? Good news na for all of us. Mhm. Kabayang ma-city na. After bright, kung pati punta na sa mga muyo, yung sulbatan ng problema mo. Yes. Why naman kanyang katuan ng iban, Mhm. kung ano pa kampo siguro kapag pangamuyo siya Correct. dito, Mhm. ang mga katuan na matapos yung problema. Mhm. Okay. Vice, ang imo na lang liwat panugyan sa Bacolod nun, we have 15 days again sining MGCQ para amat-amat na mabalik kita sa new normal kamay pa on July 1. Go ahead, Vice. Ang Cebu City, morning Juan Subong, it crossed ang COVID. And damo-damo mo hindi na news ditong katabo action Brian. Mhm. And ang natabo sa ilan to, damo-damo dit last question. May isa to ka pamilya nga daw limagid sila ng kalamatay. Grabe, no? Then, hindi lahog ang COVID. Ang ibang gambal nga why na. Mhm. Ang damo, mandutay mo lang ng kalamatay. No? Mhm. Ang Cebu City, hindi namin ang sitwasyon. Yes. Mhm. Tiyan mo natin aton mensahe sa aton pumuluyo. Natin po niya siya, tiyon siya pa kuwan bala. Mapalo kita siyang kuwan. Advices from the government. Tiyan mo na sulit-suliton ka ang inyong kabataan, kamo, hindi malipat sa tamas. Social distancing reduction ba ang akon ginalantaw ng very effective na hindi siya maglapta. And personal hygiene. Aha. Panghugas na permi hapon mas sa mayo pa nga permi ka mga hugas hapon sang sa alcohol. Amo lang din ang tatlo ka importante nga mga bagay nga aton i-impose o kung imponer sa aton kaugalingon. Sa mga ginikanan ng inyong kabataan bawa hindi kita magsalig. Amo na action gaya ang aton panugyan. Kaga updan kami tanan pangamuyo siguro. Yes. Ang inyong problema. Aha. God bless action gaya. Yes, gamay lang advice ang aton sa mga religious blanco ni nagbalik ng simba naton so far duway man kamo nakabaton any complaints nga nakaproblema ang ila sining mga social distancing, mga mask nila etc. Vice.
Well, ang atong pulisan galibot Aha. simba ko sa Sunday kita ko duwa ka tiklan sa church namon Bacolod Aha. Evangelical Aha. Church. And nagakuha sila video or nag-inspect sila sa compliance. Ang amon ni best practices ko kilid at tubang, no? And my number ang seats ang amon panibahon instead of tatlo gini mo din split into 5 and that my seat number kada before na daan ka simba kuha ka na number office the following day amo na siya mo number pero siya ako nagay ko kuyang may kwan mo permanent ko pang si is deny so kaduslod ko sa text Aha. kumpong ko. So, ito nga may aralin man, ako smart facing. So, nga kung mo sa ibang na churches na inang practice, no? Ang seats kami number, daw plan black, so palaan mas malapit kung may permanent seat. Permanent, imong pagsimba sa oras. Yes, yes, yes. Aha. Sige. With that, Vice, maraming salamat. Good morning. Mabuhay ka, sir. Yes, bless kasi yung kataan halong gate. Ayun nga. Yes, sir. Action Hotline. Vice Mayor Elcid Familiaran, mga kaksyon, sa Bacolod. No? So muna, ang MGCQ diri sa ton, actually nag-bag-o amo na ning biyahe na to. No? So far, wala magin sa magin dako, magin bag-o kay ang curfew, gani kagabi, gin pamangkot kay Mayor Bing. So far, the same. Ano? 10 o'clock sa gabi until 4 o'clock the following morning. Action Hotline. So, tanan nga inadyapon ng curfew naton, no? Hindi ka mo ka pinagusto da. Kaya isa pa, for the meantime lang ni, no? Sa mga nagreklamo na bala, after all nga matapos tani dula si COVID-19, back to normal ta hala masyada ta todo-todo eh. Action Hotline. Pero sa mo sini nga pandemic situation, iya please lang, no? Mangin law-abiding citizen man kita. Gamay lang niya, no? Hindi kini magabutan na isa ka dekada. Action Hotline. Ba may ibang gihapon nga daw nagaroreklamo sa aton sining awtoridad, no? Nagaroreklamo sang amo ni ka stricto, amo na, bosus ko ari man niya mga tawo. Gantos ka mga kung kaysa sa nga muna kabudlay, ini nga simple malani, face mask and social physical distancing. Action Hotline. And ang reklamo na nalipat ka magpamangkot kay familiaran ba, no? May connection bala sa gihapon nga ginareklamo sang Zumba kag jogging sang Bacolod Old Airport Action Hands. Kung maglantaw ikaw sa mga litrato, do bakolbaan kag ginmantuod kay kun didto ka na sa actual gidyagali. Kung isa nagatinupad-tupad, magid lang man sa tuod mo. Action Hotline. Kwanta na, kasi Domingo, ako mismo nakasaksi dito, pero way ko nag-zumba ha, nag-report kita balita, no? Portis pagkadamo tawo na sa may old airport, gid, no? May mga kapihan, doon nagalagaw kalaya sa lugar balang inang pwede kayo mga kasyating-syating, dira, pero kapito ya, tubig, butong, mga juices at to. May naga-zumba, may naga-jogging sa pagkadamo tod tawo, no? Action Hotline. Ang ila sining nga organizer, I understand organizer to siya sang ila sining nga Zumba. Wala untat action durel sang singgitan sa microphone nga please lang. Pagkakita nila nga toto nagatiyog-tiyog si Action Radio. Ara singgit yun sang ila organizer nga please lang mag-usar sa inyong face mask. Kag mag-social distancing kita. Action Hotline. Tinakulbaan ako Action Doors. Kay ba, sini ka kaginhawa sang face mask mo while naga-Zumba ikaw. Tilabi pag Action Hands nga, anong tawag sina Action Doors sang gasaot sa babo stage mismong leader nila bla? Leader man tawag sina? Sang Zumba? Ikaw bi Action Doors, kay wagi ko na anad silang Zumba. Ikaw naga-Zumba, kagidya mo. Zumba instructor. Yes, ara. Thank you, good. No? Hindi kay Action Hands mambal nga hindi mo patapuson ang isa ka sesyon sang Zumba mo. Kaya nga kung ikaw lalaki kag ikaw man babae, maganahan kay maglantaw sa iya. Action Hotline. Magluwas nga kanami isang movement niya da. Ang katahom sang kurbada sang lawas, kag ang katahom sa itsura niya, madala ikaw ay Action Hands. Action Hotline. Why labot ni Action Hands siya madala ka sa imo sining nga kapagsik sang lawas bla. Kay gabalhasan ikaw, nag-exercise ikaw, amo na bla. So, tanan-tanan do ara gid man mo, no? Pero nakulbaan ko to basi makalatumbang iban nga naga-Zumba ka to, ka face mask, kamo do kabudlay gid man to, no? Do di ka na kaginhawa, iya? Action Hotline.
Wait tega kontra, sini puro base ma-regulate malang na, no? Ma-check malang ina, kag madulo distansya pagid gamay. Congratulations, Kung sino man tong organizer, next time, i-prohibit lang gid ya ang tuparay lang. Pero ang face mask doon, di naman ko pabor nga while nagasaot, ikaw karami pa sa mga music nila daan, naga-zumba. Ikaw ba si tumbling ka na, blaway ka pilasaw? Action Hotline! Kaya hindi ka kaginhawa. Last 8:31. Now, pagbalik naton dugay-dugay, check naton bing Philippine Coast Guard diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Anong sitwasyon, no? Anong sitwasyon tadi? Anong dapat nga mga pagsulundan? Actually si Vice Mayor kini may ideya ato kung anong dapat nga mga travel certificate kag mga kinanglanon nga dalon sang LSI sa mga A4 nga ginatawag nila authority person outside residence bla, no? Aron dalon nila para makasakay sila sa barko. Action Hotline! Kaysa nagligad ya sa normal nga situation, anytime pwede ka kakadto tiya sa port. Kung gusto mo magsakay barko, linya ka lang na, bakal ka ticket. Subong konway ka sa mga medical certificate from the barangay, city health, or police, or ano nga mga situation, hindi ka to kasulod, hindi ka man kabakal ticket. Action Hotline! Karon ni baluon ta sa aton pagbalik. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Social distancing. Ang buot silingon mga partners nga kinahanglan maghatagay anay space. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Action! Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang makaaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapya na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio.
kadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon Kita sa ulog sang birthday niya today. Ano? Salamat, Gid. Action Hotline. Maing aga lang sa kay Marialyn Cadosale, naga-monitor si Millie Espino. Good morning, Action Brian. Monitor kami ni sa Morsha. Tamiyaw ko lang anak ko na si Almira at Seni. Brady, thank you, Gid Idol Brian. Salamat. Si Marlene Inyong, naga-monitor man. Sir Philip Alonsagay. Jocelyn Ari, si Vita Ulak. Salamat. Si Sir Dennis Richard Tibor Roma. Good morning. Zumba man sa guru ay, no? Siya gani man. Si Rafi sa bordo. Si Sir Eric Tenerefe, naga-monitor man sa aton sininga pagpangalagat. Action Hotline. Ang balyak ko na di, aside from Zumba instructor election doors, may ngalan, pag hindi siya ngalain, no? Tawag di, kuan inang Zumba leader. Amo man to gin-mention ko kay inagali. Pero nakayuhom siya, kaya ang balyak ko na do, mayo, ha? Action Hotline. Halin sa hinubaan. Sige, no? Try naton, okay, sige. Try naton ang buton, mag-action ang Philippine Coast Guard, no? Diri sa syudad sa Bacolod. Kaya nagapamangkot sila ano ang dapat nga dalon. Actually, gin-mention na ni nagligad. Pero basi lipat mga utod na ton dira suliton. Tas mo, Action Hotline. anong kinahanglanon para kasakay ka mo? Kag ano giblang gabiyahe subong? Ro lang o kon pati ang mga fast craft nato, mga fast cat nato, nagabiyahe man ayhan. I-check naton abi. Kay bago ko lang na istorya ang manager balasang bread ko. Ro lang ginhambal yang nagagabiyahe kuno subong. Action Hotline. Ay klarohon tani karon sa Philippine Coast Guard, no? Ang patrol ara subong naka-standby sa breed ko. Sagwa lang galing isang breed ko, no? Kay hindi pwede kasulod. Action Hotline. Okay, sige, no? Kuwanta patrol karon na. Tapos kay Sir Benjamin Dirio sang Philippine Coast Guard mga action. Good morning kay Rosbel Ciliado at Tipala. Good morning, Action Bry. Gina-greet lang ko niya ang utod niya nga si Jonathan Ciliado, taga Banago. Salamat gid sa pag-monitor. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya, si Lieutenant Commander Mac-Action sang PCG, Sir Johnson Benjamin. Sir, good morning. Yes, sir. Action Brian, good morning. Sa imo kag sa tanan niya tagpalamati sa imo programa, good morning. Aha. Salamat gid, sir. Sir, sini nga adlaw officially do may nagpalayag na gid man si Mayor Leonardia kag Mayor Jerry Trinia sang Iloilo nga pwede naka-travel, ano? May mga exemption lang galing. Pero unahon ko, sir, anong nagabiyahe na gid subong or magabiyahe subong nga adlaw? Yes, sir, no. With the new development, sakto ko na pwede nakabiyahe. But then again, ang aton nga mga fast craft operator, kumbaga, na sila ng bola. Kung mabiyahe sila, kaya may approval na sa duwa ka mayor. So, subong, nag-check ko sa
personnel ko sa ground sa bread ko. So far, wala man sila communications. Naging pabalo sa amon ring today they will resume their trips. Aha. So ang kwandiri ang posibleng mga biyahe na gid ang Roroya sigurado niya, sir. Duway man ni untat no? Sir, ever since siya wala na yung naguntat. Yes. Kag pwede man kasakay da mga LSI naton, mga A4 naton, sir. Yes, sir. Since nag-DCQ kita, MDCQ, ang A4 kag ang LSI is pwede makabiyahe. Aha. Yes, amo na nga ton nang importante. Sir, sulito naton para makasakay liwat sila sa bread code dira mga utod naton, ano ginapat ang mga qualifications or mga papiles or dokumento nga dapat dalon na, sir? So subong sir ang pakadto sa Dumangas, pwede ang Dumangas is under the jurisdiction sa province of Iloilo. Aha. So the area the A4. Aha. But kung magbiyahe na ya ang fast craft naton, no, kaya na sila yung bola, kung magbiyahe sila, Iloilo, Bacolod, wala na ya sang rekobitos niya pangitaon pa yung aton na Coast Guard. Ang kuha niya, sir, ito mga barangay certificate, city health certificate, kinanglanon pa to? Wala na sir kay unhampered ng biyahe naton Iloilo, Bacolod. So meaning ang fast craft na naton. Okay. I have yet to see ang sa province of Iloilo kung ano man arrangement dito sa sa province of Iloilo. Kinextryan ay makamisa ako niya counterpart na i-check naman. But to make it clear, no, Iloilo City, no, going to Bredco, vice versa, unhampered na siya, sir. Wala na talagang pangita na. Why na tamay ginapangita? Ni tanan pwede na makapadulong da kag magbakal ticket. Below 21, above 60, that's the, medyo may exemption das mayor kung mabasa nato ng yung iyo. Okay, di amo man lang nagyapon ang ginaprohibit, pero tanan pwede na, no? LSI ka man, A4 ka man, o kung hindi, pwede na. Yes, sir. That is correct. So, diri sa aton sa may banago, kung di may gabiyahe, Pascat. Aha. Ang iyan Dunggo, Iloilo, ginasir mo? Yes. So, sa Praza City. So, pwede na sila kasakay. Aha. Kung diri sila sa banago. But, to make it clear, no, the DOTR guidelines when it comes to sea travel, observe natin ang physical distancing, yes, ang 50% capacity, wearing of face mask, thermal scanning, hand washing or alcohol station, and this inspection of the vessel prior embarkation sa bago ng mga panakay sa pasahero. So those are the minimum health protocols na ginapatuman natin sa vessel. Siguro may mga cross man daw sila, guro nga mo na yung nagabantay, ginsara, no? Pero dapat hindi naman pagsawayo, no? Kita na lang mismo nga pasahero, kabalo mag-plaster ng kaugalingon ta. Yes, correct, sir. The awareness of our subong, mga kasimanwise sa mga kataas, hindi man sila gustong manatnan man sang virus. So, pati ila pamilya. So, everyone everybody's concerned man niya dapat mag-observe sa physical distancing. Because nga ti unhampered na gid man ang biyahe kag mga pasahero, sir, mangkot na lang kami simo da sa ground mo to, sir, kumusta damo na pasahero kay amon may patrol, hindi pwede kasulod gid sa ground mismo or sa compound sang Bredco, sir, so far. Sa Bredco terminal natin, sir, di sa Pascrap lang. I-divide kang Bredco, Pascrap kag Roro. So sa Pascrap ka daw wala gid mayo movement, wala sa tao. Kasi kung mag-ambula na sila, sir mo, wala na sa mga authorities. Yes. Kung mag-resume sila sang ila biyahe, kung Philippine Coast Guard, they will be cleared, no? Upon mag-submit sila sang ilang Master's Declaration Safe Departure, i-inspect na sa Coast Guard, pre-departure inspection, and if there's wala man sang mga violations, they will be allowed to depart from Bacolod City. So meaning, the operators as now the
their call no, kung magbiyahe sila. Aha. So I ano siguro through sa imo programa siguro ano man nato ng attention nila that they will also do their part, no? Siguro mag-press release man sila with their schedule kiti ang aton yung mga kasmanwa hangla man kung saan sila magbiyahe, no? But the authorities, no, the mayor are already have the go signal niya pwede sila magpabiyahe. So siguro amula na siguro aton mahangyo sila na magpa-press release man sila sa ilang intention. Dalagi lang sir, klarohon ko sir, kay medyo nag-conflict gamay action doors, no? Kay palayag kini ni Vice Mayor nga dapat before ka makasakay may mga travel certificate gid nga dala, no? Pero subong sa imo daya bisan wala na pwede ka travel, no? Amo nang klarohon naton sir. If you read bago na ni Mayor and their conversation, yara man na sa Facebook, it's really clear na wala na gidyas ang unhampered from the cities and LGUs within Region 6. Okay. So magambal kita nga mo sina pwede na anytime ka biyahe pero why nabutangin man dira sir sa iyo. Actually nabasa ko pero klarohon tani nabutangin man ayan dira nga bisan way ka papilis pwede ka kabiyahe. Basi balang biyahe lang balaho. Unhampered sir. Wala man namin butang na amo maning requirements mo. I didn't see that sa categorically na butang dito sa iyo. Na you need something like this because the principle there is we are at the same category sa Iloilo. At least klaro subong ano. Sige, so far amo malan ang amon kag ti amo ning adlaw daw ay paginmana kiti subong malan ni na tribo kaho nga ti okay na ang biyahe to Iloilo to Bacolod. Sir, imo panugyan sa mga pasahero naton liwat para lagid masiguro tani si COVID-19. Ami, go ahead sir. Yes sir, no, siguro we'll wait sa pronouncement sa aton yung mga fast crop operators, no. Kay ara na sila subong ang bola if they will resume their trips. So with regard sa Coast Guard, no, sa Marina and sa PPA kag sa kay Mayor, so I believe the everything is in place. We have now the executive order and then the bola subong ara na sa aton niya fast crop operators. So thank you very much. So, salamat kid. Pero sir, mga schedules naton so far way pa man maging liwat, no? The same lang. Yes sir, wala man sila advice mo. Kaya sila based man na sila nga certificate of public conveyance ang ilang CTC. Kung ano ang nakabutang they will follow. Wala man sila maginambal sa amon diri, wala official communications with regards to their change of schedule. With that, sir, Binamin, salamat sa mga time. Good morning. Mabuhay ka, sir. Yes, sir. Good morning and damo gini salamat. Action Hotline! Okay, so, kwanta ni, plastar tanik karon kay pamatian ta kay na si Vice. Sa balya dapat may mga papilis kaging nga bitbit, ano? Pero subong, according to PCG, bisan wa ay na pwede ka na ka-biyahe, no? Nabutang abi dira tod sa iyo mo nga unhampered na giman ang biyahe mga kaaksyon, no? Ang pag-insindi may bisang ibanda ang wala sang prohibit nga magbiyahe diri ang mga nagabiyahe nga mga fast crop biyo kun ano da. Pero pasahero basi amo na bi, no? May papilis dapat. Pero subong gin klaro, anyone nga gusto magbiyahe pwede na. Pero kung di malang importante nga sagi kita kabiyahe man. Action Hotline! Mga essentials guro na. Pwede gid kalakat, mga stranded ka dira, mga LSIs naton puli kabot to sa Iloilo or from Iloilo to Bacolod. Puli. Pero kung magyaga-yaga, manangaway man ang importante, gid, meeting, abi dito sa kon, ma-eyeball kada abi. Ipaiway na lang na, no? Action Hotline! Check na to na si Sir Frank Carbon, abi, no? Action doors, no? Kung available siya this time, check na ton kung anong plano sa mga biyahe sang fast craft, abi, kung mag-aumpisa sila today matuod man. Anong ilang sining plastada, abi, no? Kay inang para maklaro naton ini nagapinamangkot diri may mabiyahe na ginman tuod mo gusto magpauli. Actually ang duro pamangkot di ama nga na stranded man lang way ginman din ang saga pamangkot di nga makadto sa Iloilo para lang gid magbakal sang amo sini. Action Hotline! Nagapinamangkot diri nga way ka pauli sa tag 3 bulan bla, no? 3 bulan iyang naka-standby diri sa Bacolod nga naka-standby man sa Iloilo.
Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya, we have Sir Frank Carbon. Sir, good morning. Oo. Brian Margaga. Pasensya sa disturbo, sir. Ginpukaw kita temprano pa, no? Sir, yes, kagabi. Ka-breakfast na. busog na. Sir, kay nasang kagahon, naghilisugot, ano, or kagabi pa lang, si Mayor Bing Linardia and Iloilo City Mayor Jerry Trinas, ngati unhampered na kuno ang biyahe, no? Sa sakayan pandagat, timining why na sang provision, why na sa kung ano-ano pa dira. Sir, kumusta atong fast craft? Sir, mabiyahe na starting today? Anong plano? Dugangan ko lang na number mo nga unhampered, ha? Yes. May sugpo na siya nga however. Yes. In fact, ini nga sentence, sang sining section 2, medyo gray area ni. Kaya gasiling sila di, however, the following persons. Magsiling sa following person is referring sa minor, which is 20 and below. Yes. Kag 60 na ba? senior citizen. Oo. Para ni Samo, no? 60 na ba? Yes. Ang word na gingamit nila are not encouraged. Wala gasiling are prohibited. Are not encouraged lang. So, debatable. Oo. In short, kung may rason kuya nga mapaililo, kay ko, dala ko ni mama ko, below 20 ko, dala ko ni mama kan mabisita kami ito sa katigulangan namon, di sila nakabulan o imulan tao. Amo ni, i-allow na, hindi. Amo pa ni, ginangayaw namang clarification. Kaya normally, kita yung mag-travel, especially kung magbisita sa katigulangan o kung magbakasyon, lagi na yung atong kabataan, lagi na gidya kung magagmay pa. 2 years old, 3 years old, 4 years old. Kung hindi man lang guro reasonable ang rason, guro hindi na lang guro. Sir Frank, no? Oo, like i-encourage sila nga sang tourism sa Western Visayas. Normally, meaning local lang na. So in short, pamilya na kita yung magbakasyon mo. Yes. Hindi pwede nanay, tatay ng bakasyon, kabataan, bilhin, dalagin na yung kabataan. So, amo pa ni-clarify, no? Naton. Oo. Now, amo man ang 60 years old. Di magkanto ko to sa Iloilo, magisita ko to sa akong kalaban sa Iloilo, taga Bacolod, may mga humayan pa nato sa Iloilo. Correct na. Huwag naglakabalugan kung ano tong humayan to. Kaya huwag nagkikaabot ng ilang rasyon. Ini-allow, kaya may rasyon ka mo, manantaw ko to sa humayan to. No? Mabisita ko to, o punong ko to. Di ba, sige na-harvest lang to sa nga akong tao, hindi ko padalang bintang. Things like that. So in short, why ko sini-kwan, tawag nila company ID, why man ko ni authorization, di ako malang yan tag-iyat, i-authorize ko lang lawas, kaya mo. Business travel na de. In short, 60 years old ka, business travel, tanawang batong uma ko. Kalabanan, taga Negros, may mga uma-uma sa tagamay, may kumuntunong, mga tapat na itong bilin sa Ililo. Amo pa na yung klaroon ka. Oo. So, all the rest, kung basahan ko pag-insindi ko, pwede na. Without travel pass ni. Yes. Oo. Even company IDs, hindi na why na ganyan ng lanon. Kasi retailed na tanan mo. Oo. So in short, why travel pass, why company ID, free na gid except sining duwa ka grupo. Minors and senior citizen. Na why Gobra, of course, kang Gobra allowed na. Yes. Pero ang debatable digin mention mo ang 60 above at 21 below, sir, ano? Pero ano ma-start gid biyahe nyo today? Wala pa, kay kagahon lang ni nagwa. Okay. Kaya wala pa ni kadabot sa Amon, kag sa Marina. Most likely sa Buwas Base. So, madisidihan ng kung nano klase biyahe. Okay. Kag ma-clear. Oo, kag mag-isuan kami sa Marina, special permit sa special trips nga gina-require namon. Oo. Okay. Di maniting ma-toslasbong sa Iloilo, dito sa regional office. Kag interpretahon nila ni ang EO ni Mayor Bing. Why ko pa makita ang EO ni Jerry Trinas? Kinanglan pariyoged or else kasi problematic. Yes. Pero doon nagilisugot, naging man sila.
Oo, muna. Kasi dapat makita mo din ang guidelines. Kaya kung without the guidelines, sa Diyos ko, maluoy kita sa aton ng mga pasayero, mapag-abot sa Bacolod, lain ang documents, pagbalik sa iyalin sa Iloilo, lain man, makigang kita. Correct na. O, kigang kita sa aton ng mga pasayero. Nan daw responsable, magtanga negosyante. So today may kita sa laye, pangayo kita. So today sir may hinunanon kamo, may sinapol kamo lauma na bon tonight manawag ko dira liwat sa imo para pabalon tang publiko kay ang iban nga pamangkot na gid. It's supposed to be with this EO and so si Mayor Jerry na to sa EO man ginapangita ko gani nga tawag mo dito sa Iloilo. Ma-meeting na to sila sa Marina. Kag ang mga upo guro ang Coast Guard, ang pier nga operator sa berthing space, kag ang maritime police kay gabulig mo ng maritime police sa pagkuan mo. So parang isa lang thinking kamudlay lain ang thinking sa Marina, lain man ang thinking sa operator, lain man ang thinking sa Coast Guard. Dapat confusion. Dapat mag-synchronize tanan. Kay basibla to dang siya gid ka paminsan. Kay basibla may taga-hinubaan. Hinubaan nila budlay na. Layo na to. Or taga-antiking nga karay ato budlay man. Kiway siya kabasa sa requirements mo. Yes. Tingnan pa balo gidanay. Para hindi manulan sila. Sige. Manawag ko na liwat karon sa gabi si mo sir kay mahibalo kita liwat. Sige, istorya kita. Today panawag ko ang regional director sa meeting. I'm sure siya para nga ma-plansya ni tanan. Salamat sir. Ang Coast Guard. Okay, sige. Salamat sir. Good morning. Mabuhay ka sir. Sige, Brian. Thank you, Maling Agalo. Yes, sir. Action Hotline! Wala pa sang biyahe nga ton sini nga mga fast craft mga ka-aksyon, ano? So, may mga gusto pa nila ginto tadlungon nga dapat i-check gini anay para sigurado gid kiti kon halin katon taga San Carlos kabi, taga Hinubaan kasi palay kan dunay kadto kadis Bacolod kay mabiyahe ka na to Iloilo pagkatapos hindi gali pwede kay may amo pa ni labi na gid ko nagaedad sang 21 panaog 60 up nga mga utod naton nga hindi malang importante hindi lang kamanay sa gigwa gid kay basi mahamper ang biyahe nyo. Kag hindi gid matigayon, ano? Pero check na tubing patrol abe sa Bridco abe kung kumusta da may nagasinulod na ginman bala nga pasahero sa Roro yang nga pasahero mga kaksyon kiting fast craft ang bal naton basi bala buwas pagid man sila makabiyahe formal. Check na ton bingaton sila patrol bisan ara lang siya sa may gate sang Bridco ti masinag yung mga kamalantawan yung mga nagasinulod dira nga mga tricycle abi, no? Mga tricycle abi nga nagasinulod dito sa compound nila mismo, no? So check naton bisa sini nga mga tiniyon si Action Eden Aboso. Basi nakapakyut-kyut na siya sa mga migot ng mga gwardyada. Action Hotline. Gamita lang ng imo sining kwan bla, ang imo sining beauty bla. Beauty may aga, Action Eden. Okay, chance Action Bright. Okay lang. Okay, chance magkampiyon. Pero anyway, pero Action Eden, believe ko na nga mga gwardya kay ko na nung mando sa management ginasunod nila. Why sila yan naglubag bala sa pagsulundan? May aga na sa mga guards ta. Saludo gina ko sa inyo, sir. Correct, Action Bright. Kagina pa di actually nila, di gina siding hambal nila do ka beautiful sang gasakay ha. Ay, parte ba? Pero Action Bright, may mga nagasinulod diri nga mga private car. So far kay na paglabay ta diri gid sa may fast craft nga area wala sang mga pasahero even nga sirado gid Action Bright ang ila diri nga port. Tapos ang sa Roro actually wala kita ka sulod gid Action Bright no kay do wala labot sang guard bala sa pagsulod mo gid sa Bridco may isa pa gid ka guard ka do poste lang tapos may isa pa gid Action Bright. Oo, damo sa una pa lang ginamala na kami daan nga namangkot sila ako may ara kita sang permit. Hindi ta kakita sa sulod Action Bright kung may ara gid bala sang nagahulat na nga pasahero pero naong sisa lang ta sa guard ning kamba siya nga may mga nagabiyahe naman Roro silingon may mga pasahero naman Action Bright nga nagatinapay pero diri sa bahin sang fast craft wala Action Bright pero may ari diri
do isa ka pamilya action bray. Ano ni sila yan ng mapamanila ni sila kon action bray ni Surya ta kaina. Kay hindi sila man lagi subong kay hambal sang gardaan misan ang pasahero action bray istoryahon. Kinahanglan tagid mo maglisensya pero tinakastorya. Dali gid lang. Di ang pasahero sa compound o kon sa gwa. Sa compound Sa action bray compound. Abi ko pating sa gwa da hindi data po hindi ka pamangkot na sobra naman na. Kaya mo to action bray sa sila ka pamilya from sa Bangkalan. Kagapon pa di sila nagabot, but sila nga nag-overnight na di sila kagabi. Kaya masakay sila kung action bray sa to go nga pakadto sa Manila. Pero ti kompleto sila sang ilang mga requirements. Kag ang sakyan ni kuno action bray nila nga to go is 9 a.m. buwas pa. So, another overnight naman di sila. Mga Tagalog ni action bray mo. Kaya bali lang, tinagulat na lang sila. Kay para hindi na magbalik-balik. May nag-abot bigan ni action bray nga mga pasahero man palapit din ng guard. So, we understand pasahero gini sila action bray kasi abi nila may biyahe ng fast craft. Kay kagabi ari na din sila kagabi daan action bray ginano na mo gin-announce na sa both mayors both island nga may biyahe na may mga nag-inabot na di action bray mga pasahero. Hindi ka pamangkot na bisan sa gwa lang kun kataga diin sila ano nga mangkot di ba action bray. Tiid lang ta danay kay Kunara pa sa gwa isang compound niya, way na ya poder ng gwardiya nga balabagan kada nila magistorya. Action hotline. Are action bray sa sulod mo. Ang human rights na karon di na naman sobra pa slas pulis na karon maginamo na. Action hotline. Pero na mangkata dira. Ano ta tipo do? Taga diin sila. Reyna. Dali lang yun. Dali kita, mama. Nano man yung mga iban magsinulod na kay kwa litrato ay ginatarong mo hindi lamita tanan. Action hotline. Sir, good morning. Sir, from diri ka mo sir from Negros going ka mo dito. Cagayan ba? Cagayan. So, ano taling sakyan ni Sir Roro yung sakyan? Barko, sa Tugo. Ang sa Tugo, okay. Tapos, may ano man sir, ng bali arrange ni isang province man sir, help sa inyo. Oo, bali ano nila. Sa province. May ang ano requirement nga ginadala niyo sir? Travel pass. Travel pass. Kaya health certificate. Ano ni stranded na sila? Stranded ka mo di sir, bali? Oo. Taga-Cagayan ka mo? Taga-Zamboanga mo. Taga-Zamboanga. Pila na kabulan? Pila na ka mo di kabulan sir? Among apat na kabulan. Ano dapat na kabulan? Saan alas ano ning sakyan ni sir? Tapos ka daw ko, no? Kaya na cancel ang subong nga biyahe. Kaya subos ko daw mga apat na barko. Din ka mo di sir tanig. Yatin nila sir sa Negros. Sa Manap lang. Ganon islaw? May pamilya ka mo din sir? Sila. So bali, doon mapazambuanga ka mo. Hindi na lang ka mo magbalik sir? Mulap na lang ka mo. Alas ano bukas sir niya no? 9 a.m. Okay. Sige, halong sa biyahe. Halong ka mo sir. Salamat. Pag wala di action daya kay... Sa gwa ka sa compound ha? Gwa ka da ha? Susulod. Nagsulod ka gayad? Oo. Hambal ko ganyan di magsulod kay di pwede. Ano talaga action daya? Nagpamangkot lang ta. Kaya nagambal man ta ko sa guard kagina nga mamangkot lang man ta kay base bala mayara man mga pamangkot na nabala action bray ang aton yung mga ka-action nga nagabiyahe kay kagabot. Dasan mamangkot kabi inang hindi lang gid bugat bla nga makagaba bla. Ina blang nami lang nga pamangkot bla kay para sigurado. Kaya hindi na lang ta magmangkot pa sa mga utod ta nga mga guards kaya hindi na sila authority da nga magsabat action eden. Hindi gid for that bray ati ambal nila nga nagatuman na lang sila action bray kailangan sini nga obligasyon. They understand ba na i-action bray? Sindihan ta gid. Bago ko lang na istorya manager nila da sa Bridco si Madam Josephine Sules action eden may kuana ta to, may sulat ta tutuduy dugay so ipakita ta na pirmi magsulod ta action eden sa mga utod ta nga mga gwardiya. Pasok bongga. Yes. Tiyan mo na di action bray ang sitwasyon. Action eden. Action bray. Kabalo ka mga gwardiya ga patuman mala niya sa no ID no entry. Correct. No face mask, no entry pagin. Nan. Amo mala nang ila yang ano tuwag sila gani nang protocol man. Aside from that ang inablang
Sige. Mandate. So, buwas-buwasan ta na kay karon pa charon ko anay. Ang hilab lang moto, ano pag sa action? Isulat Ano? anay. Ano action, Bray? Laila kay section Dorel gin search na Charot. responsibility. Daw mo na guro. Basa mo na. Kon arme gani no glory ano na. Ay No gas, no glory. No gas, no kakalipat nako. Kailangan mo to. To sila ya sa gwardiya kami. No ID, no entry. Action! Te. Ano daw siya, action, Bray? May sige. mga nag-inabot, action, Bray. Yung mga pasero, kasi ding sa sulod niya. May sirado, habang lang sirado niya. Lain ang nakakita ko nga balita sa Facebook kagabi. Anyways, action, Bray, mo hambal ni Sir. Ang kanina ba, naman to kayo na. Mati, gabi na daan, as in, kumbaga, near midnight na ang announcement man. Kasi silang mga operators, nabudlayan man niya, ipatuman na dahil. Kasi may mga kinanlan pa man sila action, Bray, nga i-consider. So, lantawon ta, base karon sa hapon, malagas, or buwas na gini action, Bray, no? Depende pa man ni sa aton ng mga operators, yung kay Sir Benjamin, para sa ila ang bola. Correct na. Ako gani nag-aayo ko sa mga otoridad naton, magtag kamo announcement, bitag alas 4, alas 3 ang hapon, hindi nagakatulog ng bubuguos sa kalibutan. Amo pa yang maghatag sang announcement, hindi, ay, susway man tayo sa fiestahan, blang nga nagapulaw, kita bilog aga mo, para hulaton na gid ang sinong artista, magakonsyerto da. May mga action, Bray, no? Nga do, amo na lang ni nahulak. Ngara, bilang go signal na lang nga pwede. Natin is kan 12 midnight. O dadagin na ano ni show abi. Kag kung nakita alas 4 pa lang mabiyahe na to. Sama ng budlay action, Bray, man mo kay actually bala may iban to nga mga taga-Kamangkalan pa or sa mga layo pa bala action, Bray. Kag pagkabalo nga may biyahe na pa Iloilo, basi bala may gabiyahe subong bala. Abo na gani nga subong aga, gitutukan tagini kay basing iban nagbiyahe na gid laso wala pagid biyahe formal magluwas ang Roro Action Eden. Correct, action, Bray. So, mo naman yung batayan ta kung saan gid magbalik action, Bray, ang biyahe. Kag kung ano gid bala kinanlan gid sang mga health certificate o kung ano action, Bray. Duway naman to hambal ni Binamin ko no, pinagustuhan na lang basta kung doon di malang importante gid lakat mo sagi kagidyak lakat man action Eden. Pero kung ano to action, Bray, no, kung bakolod kay nagligad actually nagpalayag si Gov Lacson mo ngaluyag niya tana iya nga kung may mag-abot dire from Iloilo, abi, mapakita gid sa mga health certificate. Pero anyway, i-update na lang karon kay may press conference man si Gov Lacson. Alas 10:30 karon sini nga aga. Abi ko gani las 8 press con niya kay nag-text na naig mga duwa ma-press con sa kuno alas 10 gala. Alas 10:30. Sige. Para may balita man ta karon kay ubuson tani karon may na sila. Salamat Action Eden. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Hotline! Salamat, Patrol. Action Eden Aboso. Tiyan mo ng sitwasyon to subong may nag-inabot pero ang travel nila niya hindi kay do ka lokal lang diri sa aton bisa Western Visayas kundi dito pang national na no? Mapa Zamboanga, mapa Cagayan, mapa Metro Manila mga ka-action. Action Hotline! Last 9:21. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man
man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala
dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakulog nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, padayon nga ipangatnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak
Namo Japon reklamador. Jose Alan Braza, Hilda Catalogo Vicente naga-monitor man. Si Jen Officer Araman. Si Madam Elizabeth Manaka Gamala sa pag-monitor. Engineer J.C. Fernandez Jr. Si Shanieka Kimberly Trespicio. Salamat gid sa pag-monitor. Si Jaime Jane Iter Araman. Valencia Kenneth. Vanessa Mayo naga-monitor man. Watching from Twin City, Minneapolis, Minnesota. Patamyaw sa sister ko na sa Tangob. Keep safe. God bless. Salamat. Bao. Si RC Litan, naga-monitor man. Basi plastic rice na, palangga tasang China kay para sa ila dali tama into mo. Labi na gid may ginahatag, di ba? Si Vladimir Ramos, naga-monitor man. Good morning, pamangkot lang ko, may biyahe Bacolod to Cebu. Amo to sa Escalante kina. Bao, di ko gid si Nanding Lombre, Sir, good PM. Good AM, Sir Briley og tamyaw sa Sanday, Jovet Lombre, Suset, Nemenso, Nene Midel, Badi Midel, nong lino tanan taga-dakutan dako silay, Sirima Kakshan. Naga-monitor man Sirima tiniyon ganiyo. Gamay lang gida, pasensya gida, no? Gamonitor man si JINN, subong mga tiniyon. Raymond Alarcon sa GAL, amalya ka na, monitor ko sa Congressional Office, tamya lang Jovelyn Grace, kag Yam, all staff, naga-monitor sa nimetin. Salamat gidra sa inyo, no? Sige, no? Ang oras ta, medyo kulo-kulabos, sagin man Sa mga gwardya, bala sa bread ko, okay, ginapatuman sa management, ano? Ginasaluduhan, kiti private na mo ang inyo sininabrahan. Hindi na po, bisan pa gani pampubliko, pa kung may protocol, ginasunod niya sa media, like Action Radio Bacolod. Action Hotline! Pero kung pati interview sa mga pasahero na ginapunggan nyo doon, di naman na husto. Yan na niya pasahero, hambal, anong labot nyo dayabi. Action Hotline! Di naman na under sa management sang breed ko ang pasahero, pati pasahero, hindi nyo pwede pa abrihan ba nila. Nasobra pa ka makaroon sa martial law, ha? Action Hotline! Sa mga gwardyata ang mga pasahero, hindi nyo na paghilabti ako interviewon sa media, kami mangkot man nga taga-diin ka mo, din ka mo makadto, din ka mo halin, ano oras pa ka mo di, nga na stranded ka mo, pila ka mo bulan, tinong labot sa management na abe. Action Hotline! Di pagpasubrahan na, i-control nyo ng inyong pag-ulo stricto da nga pati pasahero, doon din nyo na pagpa-interview sa katapos sa media. Sobra naman na. Action Hotline! Why nakita sa oras maka-action o pod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpangon ng Action Rex Cantong, Station Manager Action na Magbanwa, sa technical side we have Action Henry Spulgar, Action El Rey Dutilios, kag sa News Center back up naton this morning, Action Dorel Cabato. Sa ngalan sang regular ngan kurman, Action Art Tayupon, ini sa Action Brian Mornentalos ka nagpangalagan. Basa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action